Cable Weather Update. Nahimo na nga super typhoon ang bagyo nga yara sa sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Ginatawag ini nga super typhoon Bavi. Sa latest monitoring sang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration ug pag-asa, uli nga nakitaan ang sentro sang bagyo sa kalayuon nga 3,005 kilometers sa nasidlangan sang Eastern Visayas. Dala sini ang kabaskugon sang hangin nga 195 kilometers per hour kag sa pagmadlos nga tubtob sa 240 kilometers per hour. Sunod sa State Weather Bureau, posible nga magsulod ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility sa Martes sang gabi ug sa Miyerkules sang kaagahon kag pagatawgon sa local name nga Inday. Sa pinakauli nga tropical cyclone threat assessment sang pag-asa, mataas ang posibilidad nga mag-agi ang super typhoon malapit sa Northern Luzon sa masunod nga semana. Bangod sini, posible nga ibatak ang tropical cyclone wind signal sa dako nga bahin sang rehiyon, lakip na ang pila ka lugar sa Central Luzon. Sunod pa sa Weather Bureau, temporaryo anay nga magaluya ang habagat o kanang southwest monsoon kag hindi anay mag-apekto sa kadaman nga parte sang pungsod. Inibangod nga ang tropical storm Maisak o kung kilala anay bilang Bagyo Henry amo ang nagabutong sang monsoon palayo sa Pilipinas samtang nga nagaamat-amat ini palapit sa Hainan sa southern China. Tubtob sa Martes, Hulyo 7, mabatsaga naman ang warm and humid condition sa pungsod bangod sa monsoon break. Ang monsoon break amo ang tiempo sa rainy season kung sariin wala sang pag-ulan nga dalon sang habagat rains. Posible nga maglawig ini sang pila ka inadlaw o kun sinimana. Halin naman sa Miyerkules ginalauman naman liwat ang habagat bangod kay Super Typhoon Bavi. Posible sunod sa pag-asa nga hindi maglandfall ang super typhoon sa Philippine landmass, apang posible nga maglabay malapit sa Batanes samtang palapit ini sa Taiwan sa Biyernes o kun Sabado.